Bombo Business News. Kabombo, atensyon sa ating mga motorista, yari ang big time price hike sa petrolyo subong nga adlaw. 7 pesos and 32 centavos ang ginsaka sa presyo sa diesel. Sa liwat, 7 pesos kag 32 centavos kada litro ang ginsaka sa diesel. Sa gasolina, 6 pesos kag 80 sentimos sa kada litro. Sa liwat, sa gasoline, mayar sang price hike nga 6 pesos and 80 centavos per liter. Sa kerosene, kabombo may ginsaka 4 pesos and 22 centavos per liter. Sa liwat sa kerosene o kun gas, mayara sang saka nga 4 pesos kag 22 sentimos sa kada litro. Yari ang price range o kung ang gintupan sang presyo epektibo subong nga aga bangod sining adjustment. Sa diesel, 92 pesos and 50 centavos, tubtob sa 96 pesos per liter. Sa gasoline, 91 pesos and 45 centavos, tubtob sa 101 pesos and 45 centavos per liter. Kag sa kerosene o kung gas, yara na sa 121 pesos and 49 centavos, tubtob sa 127 pesos and 49 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate, ganbasa natin sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magalibalik liwat ang transaksyon sa buong aga. 61 pesos and 68 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 89 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 91 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 48 centavos ang Saudi Riyal, kag 70 o kung sa liwat, 70 pesos and 44 centavos ang baylo sang isa ka euro.